nga magpe-perform sa ensayo si Kuratsa, wala iba kundi sa persona sa naton sayo nga dati nga nagkinagawad sa natong punkto sa Palapag, wala iba kundi sa persona ni Honorable Kado Batula, kontraman sa naton Hermana Mayor Jeremy Erenco Kuratsa. This is Barangay Campedico. Okay, salamat. Fiesta 2025. Kagawad. Palapag, Doren Samar. Kado Batula. Kontraman sa naton